San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang
ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Asa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ako pa ya buklan. Ang sudan kuya sa isa ka simana, galambot isa ka libo. Ang imo ya, nagakatubuan na sang himbes ang imo nga boy. Manataman kaon sang bukaw-bukaw. Ako ya may pensyon kay Susan. Dolyar pa na. Ikaw ya ano ka? Hindi ka magaran sa Santo Galumapaw? Hindi ka makakaon? Ay, te ano? Wala man kuya nagapamaldog, no? Kung muslingon, nagapambaldog ako? Wala ko nagapambaldog! Deskaltin niyang tawag. Hindi pa nabaldog ang imo nga. Kung maganansya ka, doon kami isa sa original na presyo. Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Oy, naunsa man ka, Sofia? Nga nagakusmod ka? Ay, uray. Nagaplano ko yung break ka ng akong nubyo. Uy nga dili ba lang kagwapo man sang imo nubyo nga si Urbing? Ate, kung gwapo, oo Pero galing, nataan kuya. Pero may lang kuya ginasugat sang limousine. Ano? Maakig ka kun sugaton kalimusin? Oo. Kung kaysa agani, Rolls Royce pa uray.
ginasugat niya sa akon, kadilak pa. Uy, manggaranon gali kaayo ang imong nobyo, Sofia. Hamak mo. Sari-sari nga auto ang ginasugat niya sa imo. Hindi ka pa sina. Ay hindi, kuya, sa auto ya. Nagapalanindog ang balahibo ko. Uy nga aman. Sobra ka naman kahambol. Ay mapatay, kuya, sa kahuya, uray. Ay nga ang gani. Naton, dapat nga magbabugal ka. Ay, uray. Iyasang funeral parlor ang mga auto nga ginasugat niya sa akon. Oh! Punerarya? Tawag mo ko, Kap? Oo, Tagoy. May pabuhat ako sa imo Kay Baloka, may negosyo kami ni Mayor Ano na nga negosyo, Kap? Dako ini ka transaksyon kung matabo. Uy, dako, Kap? Di dako man dato pa. Ugaling, kinahanglan nga pirmahan sang isa ka dako nga politiko. Uti anong problema mo, Kap? Honest ang opisyal nga ini. Hindi niya madala sa lagay. May ara pa sina, Kapaw? Kabalo ka, Tagoy. Hindi ko gusto nga ako iya magpalapit sa iya. Gani mahimo ako sang dami. Ikaw ang magpapirma sa iya. Kay kung ano ang matabo, hindi ko iya magsabat. Ate, sige, pro, Kap. May tupa man ako dire. Natural. Ate, no problem, Kap. Ako ang may balusin Ihatag lang sa akon ang papirmahan mo. Kay ako ang bahala magdiskarte. Ina iya. Sir, boss, may papirmahan ako sa imo Iya inis ang akong busing. Kag ako ang iya ginsugo. Ariyo, nan. Sorry gito, ha? Balabag ina sa akong prinsipyo, Diba? Sir, ano ang prinsipyo? Ano nga prinsipyo ang buot mo silingon man? Ako isa ka honest nga government official. Evo? Wala ko nagabaton sang bisan ano nga suhol. Uy, do sa honest matuod iniyaw? Bro, sir, kinanglan niya makuha sang amo ko ang amo nga transaksyon. Kag natural, siya ko nung bahala sang regalo sa imo. Wala ko nagabaton sang regalo. Ate, sige sir. Sige kung hindi ka magbaton sang regalo. Pero nagsiling ang akong amo, ngang iya bag-o nga BMW, ibaligya na lang sa imo sang 300 pesos. $300 ang bilis ang auto? Oo, sir.
Basta pirmahan mo lang ang kontrata nga ina. Kung na mo sina, mabakal ako sang duha ka auto. Mapauli na ko gabi na ho. Kakapoy ko na muning ubra mo no. Hold up ni. Hold up? Oh, hold up ni. Iatag sa akon ang singsing mo. Apang wala ko yasang singsing. Ginhold up man ako daan sa nagligad nga gabi. Kuna mo, hindi na lang ko mag-hold up sa imo. May pakaon na lang ko sa imo. Ipakaon? Ay, ano na? Anong ipakaon mo sa akon? Wala tanay. Kay pagwaon ko. Wala. May ginakuot siya. O hindi. Anong ipakaon niya sa akon man? Hotdog? Dasiga kay nagutuman ako. Husto gid ang buhaton mo. Nakahibalo ka. Kinahanglan man naton nga magkaon sang pagkaon nga wala nagakapanos. Nan, ara na gid. Pagwaunan niyang ipakaon niya sa akon. Ari na. Ano na? Amo ning ginhold up ko sa imo nga mga alahas. Sang nagligad nga adlaw. Pike, gali ni tanan. Kag tungod sina, ipakaon ko ini sa imo. Hala, nga, kan-ani tanan kag tunla. Lain na lang balang ipakaon sa akon. Kaganong gusto mo nga kanon? Inong, pagkaon bala nga wala nagakaubos. Mas manamit inaya sang sa mga piki nga alahas. Uy, si Pilimon ho? Nagatuon siya sang iya leksyon. Ay maayo nga bata. Hindi siya pareho sang iban nga hampang lang ang ginapinsar. Nagbasa ako sa nga po na assignment Kasi lisa nga mo na basaon kong istorya pati sa dua ka amor. Duha ka amor. May duha
amo man ang dating. Amo na, nga konkis gusto ko magpati, ang tao naghalin man sa amo. Oy, Pilimon! Ano nang ginabasa mo man? Libro na Libro gani. Pero ano na yang nahanungod sa duha ka amo? Ambot man gani niya. Ginulam ko man ni sa amigo ko. Kag diin niya inaging kuha? Sa basurahan? Matan, ano nang ginatanaw ni Baricoson, no? Mabakal siya trisikad para iservice nila ni Huling kung magpanindahan sila. Hasta malang gali siya sa trisikad? Mayo lang na sa imo nga wala. Uy, do sa naglail ng tuno mo Matan, ha? Do hindi amo, ha? Hindi nagahambal man lang kuya sang tuod. Mapadayaw naman sa akon si Baricoson mo. Matan, mabakal man ako sa trisikad. Oh, Ang iaroy dabutangan ko sang ilising nga matalom. Ano? Kangabutangan mo sang ilising nga matalom? Parang akon maigo ang trisikad nila ni Baricoson, mapilasan ng ilaroyda. Ako na lang ang mapasada sa trisikad naton, Albina. Ate, ambot sa imo, Lolo Morris, I-service ina kung magpanindahan kami ni Huling. Pero kung wala, pwede mo man na mapasada. Okay, Halungan mo lang, Lolo Morris, ha? Hindi ka magdala nga ginatuyo ka. Ay, anong pagdomdom mo sa akon? Tikulang na. Uy! Ay, oo gali. Ano nga ngalan ang ibutang tat sa trisikad? Ay, husto. Kinahanglan nga may ngalan ang trisikad. May ngalan matuod. Ang ibutang tangangalan Lomo Morris, Kwan, inang ngalan ko man ako na mo. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo #1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad. Natigayon gid ang pagpangawat ni John sa tiyanggi ni Justo. Kaginhatag niya ini kay Nemya. Apang ginhatagan lang siya ni Nemya sang partida nga 20 pesos. Isa ka adlaw sina, ginpatawag ni Kap si Arturo. Diri sini nga bahin magapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Mayong adlaw, Kap. Mayang adlaw man, Arturo. Magpungko ka. May hambalan kita. Ano bala inakapaw? Importante lang ang balanta? Oo, Arturo. Kagbangod ini sa bata mo nga si June. Si June? Nga Kap, ano si June? Nagakusar sa akon si Justo. Ginkawat ko no ni June ang benta niya sa tindahan. Ano Kap? Si June nagpangawat sang binta sa tindahan? Amoy nang siling ni Justo.
kag maakusar siya sa mga pulis. Anay kabla ka, anay kabla. Nga nakahambal siya sinaman? Anong iya pa matuod? Kap, ang akon iya mga bata, wala ko na iya ginatuduan nga mga wat. Amo gani nga ginpatawag ko ikaw. Basta, may nakakita nga nagwa siya sa tindahan. Kag natabuan, gawala dito si Husto, kay maging kuha siya. Sang ginbuksan ni Husto ang iyang suludlan sang kwarta, wala na dito ang iyang benta. Kag amo ina, kag ginpasibangdan niya si John nga among nagkuha. Naghahanda na siya sa akusasyon nga pirmahan ko para nga makasaka na ini sa husgado. Hindi basta-basta kap nga pasibangdalan niya yang ako anak. Kalain sina iya. Anay ka, hambalon ko anay si John ka pa. Pamangkutong ko siya kung ano ka matuod ini. Sige. Makahibalo ka lang kung anong akon pamatod. Sige, Arturo. Minor de edad si John. Kag ikaw ang iya ginikanan. Gani ikaw ang dapat ka mamatod sang tanan. Ati Kap, oo. Malakat ako. Hambalon ko si John bayan sini. Oh, nga ginpatawagan ni Kap How? Anong ginsiling niya sa imo? Nagpangawat kuno si John sa tiyanggi ni Husto. Ano? Oo. Kay sobra 2,000 kuno nadula. Nagapataka na ng hustong inaya. Nga si John ang pasibangdan niya nga nagpangawat sa iya tiyanggi. Ay, may pamatuod siya? Amo gani nga hambalon ko anay si John. Kag oras ka makaibalo ako nga nagpangawat siya, mahinulsol gid siya. Diyos ko, Arturo. Hindi na yan matuod, Sa ano yun na mahimo ni John? Pasibangda lang na siya, ya. Abitaw ka siya. Wala Wala ko na makapangawat aya. Nano man nga. Mangawat ko kay makakaon man ko sang mayo diris balay. Amo matuod. Nga mangawat pa siya. Hikadamo man sang pagkaon diri sa balay, Arturo. Magsugig ka sa matuod, ha? Magsugig ka, Junjun. Hindi ka magbutig. Ginkawat mo ang binta ni Husto? Wala taya. Wala ko yan makakawat, ha? Nagabutig lang ang tao nga to. Nagabutig siya. Sino ay nagkawat sa niya binta, tapos pasibango niya sa akon? Arturo, nagapati kuya sa anak mo. Dira ka lang, anay, ha? May kuwaon lang ako. Oh, anong buhaton mo, Arturo? Shh, hoy, bisan anong matabo. Hindi ka gid manugid, ha? Oo. Hara na ako. Ba? May dala ka nga balde nga may tubig. Anuan mo na? Ibutang ko na ini. Ba? Ginbutang mong isa ka balde nga tubig, tay? Diri mo pa ginbutang sa ako na tubang? Kabalo ka kung anong buhaton ko sini? Kung hindi ka magsugid sa matuod, lumsan ko ikaw sa balde nga ini nga puno sa tubig. Ano? Ano ka man ni mo, Arturo, yaman? Nga lumsan mo si John sa tubig ngayon na. Wala na siya sala. Wala ko yung makapangawat sa binta ni Chiyosto, yatay. Wala ko yung makapangawat, ha? Oo man. Ay, hindi ko yung magpati nga mabuhat ni John inay Arturo. Pamang tutabla si Delberto? Kung anong masiling niya? Ingani, siya na lang ang lumusan mo dara, mayo pa. Gusto. Si Delberto ang akong pamangkuton sini. Delberto! Dali di, anay. Tay?
Dali, de! Nga, tay. Wala kuya sala, tay. Wala. Wala pa gani, mahibi ka na? Anong kinanglan mo, aw? Nakaibalo ka ba lang nga si John among nagkawat sang binta ni Usto? Wala. Nakaibalo ka giduro? Wala na siya makaibalo, tay. Wala na siya makabalo. Wala man kuya makapangawat mo. Kani wala na siya makabalo. Wala gid, tay. Oo, tay. Wala gid. Wala. Nakita mong balding ngayon, ho? Puno ini sa tubig. Kung hindi ka magsugid sang matuod, lumsan ko ikaw diri. Itumoy kong ulo mo dira. Tubtob nga malumos ka. Ano? Tay, hindi ko paglumsi. Wala kuya sala. Wala kuya makabalo. Dali. Tay nga, ginbutong mo kuman. Wala kuya sala. Lumsan ko ikaw nga tunto ka. Ha? Tay, hindi tay. Maluoy ka. Nangawat si John sa bintan ni Usto, wala. Wala. Itumoy kong ulo mo dira, tugtog na magsugid ka sa mga... Tay! Hindi! Wala sa sala si Delbert! Pasikon mapatay siya! Pasikon mapatay mangod ko! Pabutwaong kong ulo niya. Tay! Hindi ko maglumsi! Mapatay ko, tay! Masugid ka na sa matuod? Wala ko kabalo, tay! Hindi ka gin magsugid ang... Husto na, tay! Wala siya sa sala! Ako ang pangawat! Oh, ba? Ginsipa mong balde? Ginlumsan ni Arturo si Edelberto lamang nga mapasugid siya kung si John gid ang nagpangawat sa tiyanggi ni Husto. Tubtob nga hindi na makaagwanta si John, ginsipa niya ang balde, kaginako na lang nga siya ang nagpangawat sa pagpadayon ko pagid. Animal ka nga bata ka? Ikaw malang gali nagpangawat? Ikaw gali? Ha? Nga ginbuhat mo ina, John? Nga agin pakahuyan mo kami? Gusto ko mo! Animal ka? Kayuhon mo gani kung magsabat sa ako ng... Agay! Patyon ko ikaw, gago ka! Animal! Agay! Hari pa! Arturo, tama na ina! Husto na! Animal Hindi ka? na siya magliwat, Ara na ina. Hindi na pagpadayo na pang pasakit kay John. Ako na may balo sa iya. Lagayan ko na siya, ya. Agay? Kung hindi ko lang ikaw anak, patyon ko ikaw, animal ka! Husto na gani, ina. Ako nang mahibalo, John, magsunod ka na dito sa kusina. Takat na. Oo. Hoy! Tarantado! Liwaton pa ganina! Binlan ko na ikaw sa jutay mo nga ginhawa! Abiyos to na, ina. Magpahuway ka na. Kimikaduan ka man bara siling mo? Magkikita na ako kay Kap. Kinanglan arigluhon ko ini. Pangamuyuon mo lang, John, nga magpasagot sa kapitan sa areglo ni tatay mo nga buhaton kay Husto. Now, naton kayon mo lang ang pagbalibad siya. Ay basi kung maumid ka man. Ano? Naluoy lang ko sa manghod ko. Nga mong iyang hanoton. Apang kung hindi ko makapugong. Isugid ko man ikaw nga ikaw ang nagsugo sa akon. Tanawon naton
Tan-awo naton kung anong matabo sa imo. Ha! Nagapati sa ako ng imo amay, no? Kagbuhaton yang tanan nga ipabuhat ko sa imo. Tan-awon ta eh. Hipos John, ah! Kung hindi sa ako, napatay ka na niya, bro. Ganito man ang tanan nga ginahambal ko sa imo, ha? Kay wala sang matabo nga malain sa imo. Nagsugot sikap, nabayaran ko na lang sang matamat ang ginpangawat ni John Kihusto. Sa sina, hindi na lang kita mag-usis ang tion pa eh. Kasi Husto man, nga yakusar si John. Ate, maayo ko na mo eh. Maayo kinang pasugot si Husto. Kag si John, hindi ka magpalibog ah. Nagsiling siya nga, hindi naman siya magliwat ah. Animal nga bata, wala kisang huya, magkahuluya. Ipagkahuyan niya kita. Hindi na siya gani magliwat. Pabayin na lang siya ah. Ote, nakita mo na? Ginpatawad ka na sang imo amay. Gani kinahanglan sundon mo ako dyan, ha? Mansala mong natabo. Bangod wala ka nagahalong eh. May nakakita sa imo, samta nagapangawat ka sa tindahan ni Husto. Ote, ano karon? Amo na gani nga sa liwat, pihuon mo nga wala sa may makakita sa imo. Oo, hindi na ako magliwat. Gani nga hindi mo ko pagsugoon liwat ha. Ginapinan ko ikaw, John, ha? Gani kinahanglan, tumanon mo ang tanan kung ihambal sa imo. Ano? Magpangawat kaliwat. Apang kinahanglan, kaayuhon mo nga hindi ka makita sang bisan sino. Amo lang sila kasimple. Hindi ka lang makita sang bisan sino. Tapos, si Edelbert, ina. Nga nagaybi siya? Edel? Ano natabo si mo? Nga nagaybi ka? Wala. Ano nga wala? Kag nga ginapislit mo imot yan? Kasakit sa ngakon dyan. Nga gani? Hindi ko magpakauno ni mama ni Mianong. Nga, wala ako no bugas. Ano nga wala bugas? Wala ko no kwarta si tatay. Kaya muna nga, wala na kita bugas. Kung gusto ko kuno nga makakaon, mangita ko no kita sa trabaho. Amo gali? Agay. Isa kadlaw na nga wala ko mga kaon ng John mong nagutom naging ko. Din si mama ni Mia? Naglakat man to. Nagsiling siya. Nga hindi gid ko di magalin sa balay. Kay hanoton niya ako kung maglakat ko. Amo gali? Ginbayaan ka niya nga wala sang ginbilin ng pagkaon? Wala man siya kuno kwarta nung. Maulat lang kuno ako kung magpangawat ka na. Ano? Nung hindi na ko ya maluyang magpangawat ka. Kay basi kung dakpon ka sang pulis nung kagpresohon kagid. Gani ginagwanta ko lang akong gutom nung. Agay. Kasakit-sakit na gid sang akon tiyan nung. Dire ka lang. Kay mautang ko sa bugay kay Chay Kulas ha?
makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo #1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sa suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangon ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo.
Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, napatay ang amay ni Richard nga wala niya mapaliwat sa iabogado ang last will and testament niya. Gana si Richard manggihapon ang iya sini nga manunubli sang iya tanan niya propiedad. Sa pagpadayon ko pagit. Ginakasubo ko sa pagsiling nga napaslawan ng imo amay nga buhaton nina. Anong buot mo silingon? Wala siya makatigayon nga maisla ng iya testamento. Bangod wala ako makaabot dito. Alex? Ikaw gihapon ang iya legal nga manunubli. Ang bugtong nga anak sang imo iloy sa iya. Alex? Congratulations! Salamat. Apang wala ko ginapangayo sa mahal nga Diyos. Ngamoy na matabos sa ako namay. Luyag ko lang nga makahibalo siya. Kung ano kasakit ay ginhimo sa ako ni Loy. Sa amo ni Mama. Nga subong, hindi man ako makahibalo kung madula man siya sa akon sang lubos. Congratulations, Richard. Batuna na lang ang kabatura. Ginhimo naton ang tanan apang bisan paano. Nakahibalo ako nga naginulsol man ang imo amay sa tanan nga iya nahimo kay Irene nga imo iloy. Kabiga nga ginhatag niya sa imo sang hugot sa iya buot ang iya manggad nga ginbili niya sa imo. Gusto mo nga makita si Mami, di ba lang?
Gusto ko siya nga makita, Richard. Kuna mo, updan ko ikaw sa iya kwarto. Ah, sige. Nakahibalo na gali siya. Ngaluyag ko siya nga makita. Oo, Jackie. Kag nakahibalo man ako. Nga magustuhan kagid ni Mami. Mabilin ko kamo sa makadali, sir. Pero ang pasyente, nakapoy pa. Mabalik lang ko sa Madugay, sir. Okay. Madali lang kami, nurse. Mami, hindi ba lang aluyag mo nga makita si Jackie? Nagtango siya. Ginkuha niyang jutay nga sobre sa jutay nga kabinet. Kagara. Ginbuka niyang sobre. Kaginkuha niyang isa ka kulintas. Nga may pakabit nga diamante. Para sa imo. Para sa ako nang ginhatag mo nga kulintas nga ini? Sa akon gid ini? Ay, katahom gid kaayo. Katahom gid. Regalo sa kasal sa labing madali. Isa ka simana. Mami? Luyag mo nga makasal kami ni Jackie? Sa sulod lang sa isa ka simana? Pero, Mami, wala pa kami makapreparar. Ang buot ko silingon. Wala pa kami sa may nahimo nga plano. Bahin sa among kasugtanan. Party sa kasal. License sa kalalangan sang special license. Special license? Oo. Oy, katahom sang kulintas nga ini. Kaghalungan ko ini. Kag palangkaon. Kag hindi ako malipayon. Kung hindi ko ikaw matawag nga mother-in-law. Excuse me, sir. Siyo na nga magpahuway ang pasyente. Okay, nurse. Tumalagsahon ka nga sahi sang iloy. Kag salamat sa paghatag mo sini sa akon, ha? Kag salamat man sa paghatag mo kay Richard sa akon. Sige na. Magpahuway ka na, ha? Kari ka na, Jackie. Isa ka simana. Isa ka simana na lang. Ginhatag sang iloy ni Richard ang kulintas kay Jackie. Kag nagpangabay ini sa anak nga kinahanglan makasal sila ni Jackie sa sulod sang isa ka semana. Sa pagpadayon ko pagi. Alex, daw hindi ko mahibalaan kung anong buhaton ko. Wala ko makahibalo kung saan ko kinamabuhat. Apang gusto sa nga kun iloy nga makasal kami ni Jackie sa labing madali nga panahon. Hindi ka magbalibog, Richard. Akong may balos yun na.
Luyag ko nga makahibalo ka. Kung anong amon buhaton sa balay nga dako, Mami. Belia. Belia. Ano ang natabo kay Belia? Ay, hindi ka magpalibog kay Belia. Una sa tanan si Belia sa amon plano ni Richard. May anom ka cottage sa likod. I-repair ato. Kag didto sila maistar ni Belia. Kag amo man si Joe kag si Carl. Maayo. Kag ang mga kabulig sa mansyon, amo man gihapon ang kuhaon namon nga kabulig ni Richard. Salamat, Jackie. Hindi pagpabay si Richard kag si Belia. Makasalig ka. Makasalig ka, Gid. Kamusta na si Irene, Ma'am Bilyang? Nakita ko nga malipayon siya. Labi na kay natuman ang iya handom nga makasal si Richard ka si Jackie. Kaina gani ka sadya sa amon mo. Ginahanduraw namon ang natabo sang diri pa siya nag-aistar sa balay. Kag amo man kamo ni Carl. Kag nakita ko nga malipayon siya. Nakita ko nga masami na siya nga nagayuhom. Kag sa katapusan, nakita na niyang ianak nga malipayon sa luyo ni Jackie. Kag hindi lang ina ha. Ginsugid niya sa akon ang plano ni Jackie kag ni Richard sa aton tanan. Nakita ko nga malipayon siya kaayo sang nahibalaan niya nga mabutang nakita tanan sa maayo nga kamot. Kag nalipay gid siya nga nagululupod gihapon kita. Apang Nagibi ka? Joe, nahadlok ako nga sa akon pagbalik dito. Wala na siya. Nahadlok ako nga sa akon pagbalik. Wala na siya. Kagasubuan gid ako, Joe. Masubuan gid ako kung madula siya sa aton. Ano pa gid ang ginsiling niya si mo, Madam? Siling niya, hindi ko kamo kuno pagpabayaan. Kay makaluluoy man kamo. Tumalagsahon sa nga babae, Madam, no? Siya malapit na siya mapatay. Kita magyapon ang iya ginapaminsan. Oo, Joe. Tumalagsahon si Rene. Tumalagsahon siya. Apang sa katapusan, natapos ng sumpa sa iya. Nakahambal siya sa aton sang iya inughambal. Nabatian naton ang iya tingog. Jack, ako lang ang babantay kay Mami ha. Ikaw naman magpahuway dito, okay? Ate, okay Dito lang ako sa pihak nga kwarto Tawga lang ako kung kinahanglan mo ako ha. Oh, sige. Magpahuway ka na dito. Sige. Ato na siya. Pila ka adlaw na kami ni Jackie. Ginagabulos-bulos sa pagbantay kay Mami.
Si Mami? Nagmuklat ang iyang mga mata. Richard. Mami, ari ako Richard. Malipayon ka bala. Abaho. Malipayon ako, Mami. Amo man ako, Richard. Mahimo mo balang nga uyatan ang akon kamot kung nagakatulog ako. Abaho. Oo, Mami. Abi mga kamot mo. Kinhalukan mo ang akon kamot, Richard. Salamat, anak. Magtulog ka na, Mami. Hindi ko ikaw pagbayaan. Samtang nga nagkatulog ka. Oh, Richard. Ginpiyo na ni Maming iya mga mata. Kag nagayuhom siya. Mami, palangga ko ginikaw. Palangga ko ginikaw. Nagauyat sa sakon mga kamot. Apang nabatsyagan ko nga naghalog ang pag-uyat niya sa akon. Mami? Diyos ko! Wala na siya nagaginhawa. Diyos ko! Patay na si Mami. Patay na siya. Apang nagayuhuman siyang ihapon. Mami, magpadayon ka lang sa pagtulog. Magpadayon ka lang. Tub nga makita ay kita liwat, Mami. Napatay si Irene nga malipayon. Subong, nagaistad ako sa isa sa mga cottage sa sulod sang mansyon ng Jackie kag Richard. Kaupod si Carl ka si Joe. Subong, padayon ang pag-uswag sang amon nga negosyo. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay. Tubtob sa liwat Dear Diary, Belia. Amuyad to ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong!